Para sa mga dalagko nga balita subong nga adlaw. OCD-6 nagpahanumdom sa publiko nga mag-aligmat. Kasunod sang gina-anticipate nga pagtupa sang ulan halin karon sa gabi December 18 o sa buwas nga adlaw December 19 dala sang low pressure area, nagpahanumdom ang Office of the Civil Defense 6 sa publiko, ilabi na ang mga nag-aistar sa landslide and flood prone areas sa Western Visayas nga mag-aligmat. Ang mga mangingisda ang ginapaiway man nga mag-venture sa kadagatan para malikawan ang mga insidente tugas sang malain nga tiyempo. Sandig sa weather bulletin sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, as of 5 p.m., nagluya ang Anay Tropical Depression kabayan kag nanging LPA na lang ini. Suno naman kay Cindy Ferrer, OCD-6 Information Officer, tagtag pamaba sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, maka-eksperyensya man sa gihapon sang pag-ulan-ulan ang pila ka mga parte sang Western Visayas. Ika-167 nga kaadlawan ni Graciano Lopez-Jaena ginsaulog subong nga adlaw. Ang pagselebrar sang kaadlawan sang Ilonggo nga baganihan nga si Graciano Lopez-Jaena ang ginpangunahan sang Iloilo City Government kag Dr. Graciano Lopez-Jaena Foundation Incorporated. Gintambungan ini ninday Mr. Randy Madrid sang University of the Philippines, Visayas, kaupod si Attorney Leopoldo Causing, Vice President sang nasambit nga foundation, kag iban pa nga mga organisasyon. Ini ang ginhiwat agud pasidunggan ang baganis sa iya nga nahimo bilang propagandista kag isa sa nakipagbato sa kahilwayan batok sa mga Kastila. Nakilala siya sa iya pamantalaan nga La Solidaridad kag sa iya sinulatan nga Fray Butod sa diin iya ginlaragway ang mga prayle nga dako ang tiyan kag mahilig sa babayi. Ang mga nahimo ni Lopez-Jaena para makaagom sang demokrasya ang Pilipinas ang naghatag sang dungog sa mga tao, ilaminagid sa mga Ilonggo sa subong nga henerasyon. Unconsolidated traditional jeepney indi na makabiyahe umpisa January 1. Final na gid nga ang tanan nga unconsolidated traditional jeepney units indi na pagpasugtan nga makabiyahe umpisa January 1, 2024. Ini matapos mag-issue si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Attorney Teofilo Guediz III sang memorandum tuhoy diri sa nagligad nga December 14. Suno kay LTFRB Regional 6 Legal Counsel and Spokesperson Attorney Salvador Artura, may guidelines nga halin sa LTFRB Central Office nga hindi na pagpasugtan nga makabiyahe ang unconsolidated traditional jeepney units pagkatapos sang December 31. Para naman sa tanan nga consolidated transport service entities kag individual operators nga nakafile sang application for consolidation bago o kon mismo nga December 31, 2023, makapadayon sila sa pag-operate sa idalom sang existing provisional authority nga valid hasta December 31, 2024. Ini si Nyarika Domanais ang inyo kapian. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.